...2024 may mga bago. May nangin parte sang history sa medical field pero wala ginakalipatan ang ginsuguran kaginhalinan sang tanan. March 22, 2024, ginbuksan sa publiko ang state-of-the-art emergency room sa Riverside Medical Center. Bag-o nga mga pasilidad, advanced nga teknolohiya, kagaling sa 17-bed capacity, nahimo ini nga 37-bed capacity. May 6, 2024, ginbuksan sa publiko ang bag-o nga Medical Arts Building Central Outpatient Services. July 11, 2024, ginpatigayon ang pinakauna nga pediatric open heart surgery, isa ka importante nga milestone sa history sang Negros. Isa ka 8 ka tuig nga bata gikan sa hiligaran ang gindiagnose nga may congenital heart disease kag ginpaidalom sa open heart surgery sa catheterization lab sang Riverside. Ang surgical team ang ginpangunahan ni Dr. Judah Guzar, pediatric intervention cardiologist sa Riverside. Nangin posible ini kaupod ang thoraco-vascular surgeons nga sa ni Dr. Rafael Martin Hilado kag Dr. Calvin Fernandez. Kaupod man ang mga anesthesiologist nga sa ni Dr. Mary Grace Manganti kag Dr. George Edward Masa. November sini nga tuig, ginsaylo ang una konsulta sa bago sini nga location kag building sa North Block sang SMCT Bacolod. Ang unang konsulta ang nagaisahanon nga Primary Healthcare Center sa sulod sang isa ka mall diri sa Negros. Kag December 3, 2024, duha ka mga premature infant nga 1.9 kilograms kag 2.2 kilograms ang weight ang ginpaidalom sa transcatheter device closure of patient ductus arteriosus. Sa Negros, sa Riverside Medical Center lang pwede ma-perform ang ini nga procedure. Sunday, Dr. Judah Guzar, nga pediatric intervention cardiologist, ang nag-perform sang sini nga procedure kaupod ang iya mentor nga si Dr. Du Nguyen Tin, ang head sang interventional cardiology unit sang Children's Hospital 1 sa Ho Chi Minh City sa Vietnam. Kag sa buligman ni Dr. Myla Alfeche, isa ka pediatric interventional cardiologist sa Iloilo. Ang duha ka mga premature babies ang nagsalig lang sa ventilator support kag pinaagi sa sini nga procedure nabuligan sila. Si Dr. Guzar ang ikaduha nga operator nga nagamit sang Amplatzer Piccolo device kag ini ang ikatatlo nga case sa bilog nga Pilipinas. Kag sang 2024 gin-celebrate ang ika-70 nga tuig sa Riverside Medical Center. Gindumdum kun paano ini nagsugod. Ano ang mga inagyan sang ospital sa sulod sang 7 na ka dekada kag kun diin ini pakadto. Ginpasidunggan ang mga empleyado nga nangin parte na sang ospital sa malawig nga tinion. Ginpahibalo kung ano pagit ang mga plano sang ospital para padayon nga mangin parte sang history sang Negros sa patag sang medisina. Our next plan is to do an extension. We'd like to bring our services to the north and to the south of the province. Okay, so we are looking at maybe establishing an una consulta in the south and another una consulta in the north so that the people will have access to Riverside service even if they're not in Bacolod. Okay. Yes. Amo na nang naamon nga next nga plano. And ultimately, ang siling namo na nga going beyond is because may cancer center kami, gapaminsagi kami sina nga later on we will have to have a hospice care, a place where sick people can stay and they will be catered by nurses really taking care of them para nga hindi na mabugat sa families. They will have a place to put their patients and to be assured nga medical treatment ginaya ang pag-take care sang ila pasyente dira. That's where we'd like to go in the future. Which is very ambitious pero doable. Hindi pag-ilibid sa Riverside ang iya serbisyo para lang sa Negrense. But we can offer it even outside the island or even outside the country. Sini nga 2025, balantayan ang mga firsts kag kung ano ang himuon naman nga history sa Riverside Medical Center sa patag sang medisina diri sa Negros.